Sa iban pa nga balita national, ginpasa na sang Department of Public Works and Highways sa Independent Commission for Infrastructure kag sa Anti-Money Laundering Council o kon AMLC ang listahan sa mga property nga ginapanag-iyahan sa mag-asawa nga sanday Curlee kag Sarah Discaya para sa posible nga forfeiture. Ini ang ginpahayag ni Public Works Secretary Dizon sa isa ka press conference. Suno kay Dizon, ang mga property nga nagabalor sang 1 billion pesos nga ginapanag-iyahan sa mag-asawa Discaya ang na-freeze na sang AMLC matapos sila nga nagsumiter sang sulat sa ahensya batok sa illegal nga paggamit sang pondo. Matandaan nga gin-anunsyo sang AMLC nga nagpagwa ini sang freeze order batok sa 836 bank accounts, 12 ka e-wallets, 24 ka insurance policies, 81 ka salakyan, kag 12 ka real estate properties nga ginapatihan may kaangtanan sa mga individual kag kumpanya nga gina-imbestigaran bangod sa korupsyon sa flood control projects. Ang amo nga order ang nagdala sang gina-estimate nga kabug-usan nga balor sang frozen assets sa 2.9 billion pesos ang pinakamadamo kag pinakadako nga asset freeze nga na-record sang AMLC halin sang pag-umpisa sang investigasyon. Samtang nagpamalibad si Dizon nga isa-isahon o kon idetalye ang mga property nga na-freeze halin sa pamilya Discaya bangod sa mga issue sang sensitivity kag data privacy. Again, kasama to sa pagbabawi natin ng pondo, ng pera ng taong bayan. Kasama din yan. So, alam nyo naman, nag-announce na rin ng AMLC at alam nyo naman, nag-press release na ang AMLC, I think kahapon, na yung kanilang mga freeze orders ay hindi lang mga accounts, kundi pati real properties and other assets.